Amo ka man Sa yapon, Bacolod, chicks na. Aksyon Radio. Pero sa una, wala pa sa motor, wala pa sa mga auto, wala pa sa mga pick-up, mga kaksyon. Sa una, kuno niya ha, kung may ara ka sa Carabao, tamo ka na chicks, no? Manila Minsan nga pala, Broadcasting Company. di, mga Sa lugar balita. ito sa babae, itong piyak ng labutin. Komentaryo. Service mo Carabao. Di, pag may Carabao, Issue. pamahambal ng mga babae nga. Wow! Serbisyo publiko. Carabao. Hindi ko diha kasakay. Sa Bacolod, Sige na, Aksyon sakay na. Radio. Malagaw tas ligad suba. Bao, no? Ang sa una man mga ka-aksyon magluwa sa Carabao, kung may arak ka sang baruto, tamo ka Manila magyapon, chicks, no? Broadcasting Company. Ito isang una mga Sa balita. ka-aksyon, doon kumbaga pa daw, sikat ka Komentaryo. pala. Pag nakahimo ka baruto Issue. na, malaptada yun nga, oo, Serbisyo si Cardo, publiko. may baruto to. Dan, di pagkita Sa sa baruto. Bacolod, Masinakay Aksyon ko mga chicks. Radio. Masinig ka dayon nga. Abi, please, observe social distancing. Please fall in line, babo. Lagaw-lagaw na sila to sa may tunga sa Manila mahod to. Broadcasting Di, at least Company. makabalik to Sa balita. sa igat bye-bye. Komentaryo. Bintras kayo din mo pagsabdo ng lalaki. Issue. Hindi mo kabalik sa igat bye-bye, no? Ato ka mo to. Serbisyo Apat ka publiko. oras to kalahod. Pwede na mga ka-aksyon, ha? Sunukan Sa sa mga Bacolod, tao na Aksyon nakaabot sa Radio. unang panahon. According sa mga kaluluhan. So again mga aksyon sa mga tao na kamara sa kalantuan sa mga Manila aga. Butaw na kabutira Broadcasting na ko ng Company. malde hamon Sa kamo balita. kang baligo. Kamo nagapamati sa itong Komentaryo. programa sa mga aga. Janitango Rise Issue. Again with Aksyon Red Serbisyo Salgado. publiko. Para tagaan ka mo sa Sa update Bacolod, mga ka-aksyon Aksyon parte sa Radio. coronavirus disease 2019 o COVID-19. Iniha base sa worldometer.info kag World Health Manila Organization. Broadcasting Company. So, sa Sa luwag balita. nagapanguna sa gihapon ang Estados Komentaryo. Unidos nga may pinakadabo nga confirmed Issue. cases. So, if you will ask me, Serbisyo according man sa publiko. research naton, nagdangat na mga Sa kaksyon Bacolod, sa Estados Aksyon Unidos Radio. 5,133,626 ka mga confirmed cases. Pila pala ang patay Manila or total number Broadcasting of Company. deaths sa Estados balita. Unidos. Ini ay inilaw Komentaryo. mga ka-aksyon, ha? Issue. 164,746. Gindugangan sila. Sa So I Bacolod, guess within Aksyon 24 hours Radio. ago, nagdugang 652 ka mga bag-o nga nagkalamatay dito sa Estados Unidos. So, amo na Manila nagtatag sa ila Broadcasting sa Company. kabilugan Sa na balita. nagkalamatay sa COVID-19. Komentaryo. 164,746 sa Estados Unidos. Serbisyo publiko. Ang Brazil, mga ka-aksyon, ang Sa nagasunod, Bacolod, Brazil. Aksyon Radio. May aras ang 2,988,796 ka mga confirmed cases. Pila pala ang patay sa Brazil. Manila Pili mga Broadcasting ka-aksyon Company. nagdangat na Sa sa balita. 100,240. Issue. 24 hours ago, nagdugang sa Serbisyo ila publiko. 538 ka mga Sa tao Bacolod, nga nagkalamatay Aksyon sa COVID-19. Radio. Ina ha, mga ka-aksyon ha, sa lungsod Brazil. So kung ka mo naman magapamangkot, pila pala ang sa Pilipinas. Manila Sorry, Broadcasting sa Company. pinaka-updated mga Sa balita. kaksyon ng Pilipinas, ang confirmed Komentaryo. cases nagdangat na ini sa Issue. 126,885. Pila pala nagkalamatay Sa na sa Bacolod, Pilipinas. Aksyon Nagliga to ka. Radio. Ang ginastoryahan ta, 880 pa lang. 1,050. 1,200. So mga ka-aksyon sa Pilipinas, ang total Manila sa mga Broadcasting nagkalamatay sa COVID-19, Sa balita. ini nagdangat na Komentaryo. sa 2,209. Issue. May nagdugang sa ato ng 41 Serbisyo ka mga publiko. tao within 24 hours ago. Sa Ano? Bacolod, So, una, Aksyon 2,209 ang total number of deaths sa Pilipinas as we talk about COVID-19. So again mga ka-aksyon, hindi kayo magkalipat ha. Manila Observe din natin Broadcasting ang Company. social distancing. Sa balita. Pagsuksok sa Komentaryo. face mask. At syempre, Issue. August 15 ha.
ang aton nga face Serbisyo shield publiko. kung kamo dira magkasakay sa mga public Sa Bacolod, mga salakyan, mga aksyon, jeep, mga bus, radyo. sa mga taxi dira, mga kaksyon, ano? Di kawat na kita ang COVID-19. Di ba si magsilay ka dira iya nga? May lata, patay kung patay lang, pati. Manila Broadcasting Company. Baka Sa sa balita. pagkabalik kita, matapos ang Komentaryo. pila ka mga commercials. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
nadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:30 na sang aga. Ganun sa mga tao, dra ka mara sa kalantuan, magyakanto sa simbahan. Bugtaw na kamo dra, dakpan ang balde, habon, kabo, kag baligo. No kaya na kamo dira mga ka-action laminday ha. Kay man baw Diyos mio. Inabala nga ikaduwa nga balik. Amo na pinakalawig gid nga tulog sa isa ka tawo ano. Nakatilaw ko na. Nagbugtaw ko na stress sa kaga. Nagbalik pa ko tulog niya. Anyway, mga ka-action na subong nga aga makaupod nato ng masiling naton nga daw lapit-lapit lang sa kaya Coco Martin ah. Daw siya maghambal di masiling nga daw si Frank Sinatra kay Domingo ha. Kuha niya ganyan mga tingog di Richard Gomez mo. Tod man. Welcome, Action Brian Morden. Good morning sa imo. Yes, salamat Action Red sa introduction mo ba? Kamusta sa mga imong aga, Action Brian, sa mga paglibot-libot diri sa syudad sang Bacolod, tawhay man? At pagbukas ng mata ko, subong may nagapangihi sa tubang ko. No? Bo, Diyos mio. Basi ido na? Tao man, pero ido batasan niya. Aba. Kilit mangihi. Una, no, man ang tao. May kasakit ba naman? O, tike, sir, di bawal na mangihi, sir?
O, lantaw-lantaw. So, dahil lang siya, sa uyugon ko lang kadali, Oh. Ay. Tani, no, may mga tao bala nga kainsindi, no? Hindi man tanan biga mga tao nga biskaga nabalaga pangihi biskan diin lang, pero may tao gid ako sa action bray nga bawal mangihi-ihian pag may kratula na kadako-dako, no? Sige, iban pilosopo na da. Aba niya, dira man lang ng araw. Ari mo ko diskilid, ya. Ito mo ng problema da. Grabe, tiyari yung dira yung istubang na ano man. May na gini. Kung na gini, kuha niya, respeto sa poste. Kung ka... Kumakabal ang puste, no? Yung bala, sa puste man. Siguro itong puyo mo lang nirektagan. Lain na kung tubahan sa kapuste, Blackson Brayaw. Ay na, ano nga sitwasyon, aga pa pagmuklat ng mata ko, di pagtawag mo, pag doko, kumo kay gahulat mo ko, tawagon mo ko blao. Pag tamwa ko mo na kambal na, siya ginstubang ko. Ginapaksyonan lang ang mga guards na to, diri sa hospital. May CR man daw dira taplo pangihi, no? Ay para bla kuha na safety man kag maluoy ta sa poste, no? Pila kadlaw base ba subayan na da sa ihi nyo. Kag magabog bla. Grabing acid sila mo. Ay porte. Inaplang na action Braya, ang ihi, hindi ta naman disiplina. How much more pagid ang dupla, which is, kumbaga pa, hapos bala nga makalaton kung may ara sa COVID-19 ang inang tao bala? Ay, speaking of dupla, do talaga sa kubla kita, subong nga pang dupla, bisan din action red. Daw nagkulokalma man sila, no? Ang positive side bala sa ning COVID-19. Aha. Daw nagkulokalma, basta sa panupla, kilid kag kilid. Daw na huya pa sila, guro, tinaka-mask, halos tarantanan. Siguro, natulon na lang nila. Di siguro mo action Bray, no? Kung nalimit sang face mask ang pagdupla sa isa katao, di ba siguro kung butangan face mask ang dalam mo si malimit ba ng pangi biskan diin? Pare, pagkita kita pagkulo ko ng muno, proto, dahil niya, hi, si Choy. Nagpaniro liwat? Urari naman sa piyak man nga porusyon, amigo tagyapon nga guard, no? Aha. O, kung makalabot na rin ka Dr. Julius Drilon, stricto di sa Stabok-Dalan, di pwede ka park. Stricto man siya sa mga nagapang fire din, no? Nagapang firing squad sang poste. Anyway, section na rin ang Domingo, daw ka usual na gidman sa ato na muni oras, medyo kwan pagid, tuman ka limpyo sang dalan. Wala pagid sang may nagalinabay, masyado damo nga salakyan, plus pagid nga inang limitado na gidman ang gihos ang tao pasubong. Jutay linong ang syudad sang Bacolod, no? Sa sining nga mga tiniyon. May bisa di pasayro nga salakyan na din kaina pa kundi mga 4:30 na lombe. Nagaulas tambay kita dito. Sa duha palang bilog kitaan ko naglabay sa bangko de. Idi ayan action Bright tungod ang rason sina nga sirado ang aton na tatlo dire ka big market sa Bacolod. Base may connection man guro kiti way kumpra blahaw way bakal. Isa man guro nga mabiyahe ta way suong pasahero man yung oras kay pasahero nila kun aga tiya mo malan nga pangumpras market mo. Oo, so do tawhay gid subong action red na. So, tatlo ka merkado. Pero mga mall na to, abierto lang ha. Oo, sa merkado lang yun. Libertad, Burgos, kag Central Market. Okay, binamangkot sa ako, naksunbray kagapon, doon nagpanik, bala mga tao, galing kiti, siguro pensindihon tala sa ginsakto. Kung sirado ang aton nga tatlo dinakadlagko ka mga markets, hindi iabot silingon nga sirado dira mga groceries tupad sila kati ambal nila ya basi sirado man ang mga groceries tupad sa Burgos public market. Wala sa tabok ya siga bukas lang ya bukas ya. Pero kung within ka sa area sang Burgos public market gid disinfect sa action red mo. So okay. Close gid siya gihapon action red, no? So amo na ang sitwasyon kada Domingo man ni actually isip ko isang Domingo. Gani man. Amo man to nga to gistoryahan nagligad to nga base bala August 9 lang gali kita nagpagwa tong PIO siguro mga 2 days or 3 days after sa nga to nga convo nga kada Domingo gid gali until further notice. Oo, kada Domingo tikon basihan mo ang 15 days yang inabalang modification. Ang EO ni Mayor Lenardia dason nga si Mana ang 16
natuon sa kwan mo. Mm. Sa Sabado bla Oho. or hindi Domingo abi. 15 ang Sabado, then 16 ang Domingo. Until 15 lang mo kundi isa lang gid ka Domingo. Mhm. Mo sila pero okay na makapropahuway man ang virus libot bla isa ka adlaw. Mhm. Pero way taghambal no nga ara sa market da ang virus no. Mhm. Ang himuon sa syudad di maninlo lang Disinfect. manrapo for a while abi. Kay para kung may ara gid man at least makuan siya malimpyuhan kag mapalaya sa section red no. Mhm. Kay isa gid man sa ginadugok sang virus di una-una kon mahigko Mhm. plus pag action red ang inang mga lugar nga damo permitawo. Mhm. So amo ning markets naton na diri sa syudad sa Bacolod. So tulo-tuhay ang aton sining palibot sa sining mga tinion kag daway gid man kun lang tawon tagid do di way gid man mayo hindi magid mayo nga sa gigit kalibot no. Sa mo sining sitwasyon kay amo nay COVID-19 mangyapon ang isyu ta diri sa pila na ka bulan action red no. Yes. So nagkuan ko din na puro panilagan ko di ang mga utod nga mga badyaw do ay natud kalabay ho. Kaya nagliga, ito may announcement itong partibla sa mga badyaw bala nga ini sila way nagasuksok sang face mask. Tapos wala nag-observe sang social distancing. Tapos tuktukon ka pa na mga ayo bili makapisos. Subong daw do 82 na kabilog. Aha. Ginpang sikop ni sila sang DSSD. Do i-travel ni sila pauli sila tos Mindanao. Pero sa Dumaguete ni sila maagi I don't know kung paano ini kay way man ayhan biyahe. Pamangko sila batunon ni sa Dumaguete ni kay do may close pa man ang border dira. Gani. Kuan mailisipon ka I mean gina-select ba lang ang pwede makatabok daw sa Oriental. Aha. Kag makatabok man diri sa aton. So nakulbaan man nato tutod no ang mga badyaw kiti way to diyan nag-observe sang husto nga protocol sang health action red mo kun basihan taged. Correct. Mga kabataan na nagali nagsanay lang dihuay gani mga face mask may araman pero sa sagang. We don't know kung anong pinaka-meaning sa ila sang face mask kay ini sa mga kabataan. Gani. Kaya mismo, Kag syempre action bride kaluoy man bala makita mo da mga baby bala nila, bo lapsag pa na ginakugos-kugos nila tapos sa lakat-lakat na ginapainitan na ang init guro masilig nato nga dumasarangan pa sa bata pero what if may pila ka adlaw bing palayo lang ha ina balang malatnan sa COVID-19 no? Amo to pinsar ko gid sa nagligad pamusling ko isa lang ni sa ila matapikan abe. Isa sila ka komunidad daw nga inang isa kayob-hayob na bla. Iti ano man ululubos daw mo na bla pero so far kaluyan sa mahal nga Ginoo do ay gid action red no. Amo nang mayo gida no halin sa nag-umpisa ini si COVID-19 nga linagumba gid sa Pilipinas de. Daw ay kita ka bati nga may gin-report kita nga may badyaw nga gindala sa ospital. Ngati napatay abi sa COVID-19 so far daw ay gid no. Amo sa so ti mayo man nga balita para sa ilaman. Kaya kung isipon mo gagani kung proper hygiene lang ti anong mahimo nila sa pareho sa atin di sa Bacolod nun kag Negrosanon man. Kung paninlo lang paghahambalan magluwas lang sa tigpipi lang at tamad gid abi. Pero kung ikumpara mo sila ti medyo kuan gisla nang behind gid sila sa mga tinluanay nga natawag no. Yes. Pero kaluyan why man kabati kita may COVID-19 sa ila. Wala gid. So kaya pasalamat kita kabay pang ini sa COVID-19 drawing lang gini no. Kabay patani action bray no. Kay ti kumbaga pa do nag-cause ang panic tapos siyempre ga sakit balang igo sa aton ekonomiya dres Pilipinas damo nagkalawadan ubra kagang iban dira pero galing kiti may advantage man kuno action bray tungod sa COVID-19 ina balang medyo labo na balang relasyon nagbalikanay pa. Eh tigin home quarantine sila mo. Wala so isang lalaki kundi magtinir sa balay ti. Siguro pila ka adlaw nga quarantine tos balay 14 días ti nagbalikay ang naguba nga pamilya mo. Siguro kaya pagtamod abi na. Kumbaga doon na istoryahan gid nga ti amon tanan ng biliwat mi. Ti mayo man may mga nadulot man nga maayo. Pero mas lala gid ang gindulot niya nga malain. Amo lang galing. Kita yung bandera action ba hindi na maka-enjoy kiti
Bagasugod ng curfew. Tuwod daw sa aton di 8 to 4 na, umpisa subong. Tapos likurban po. Likurban pa 24 hours. Kasakit, no? Kapay gani sa program ta, siya okay lang na yung curfew, pero ang likurban, tani, kwaon. Ikaw na, ang tao naman. Doon na utod ang kalipayan. May mga plano pa ba lang, karon sa gabi mo, upod ka doon. O, taka, sige bawat kalugo, no? Likurban. Likurban mo, di mo hindi bakal, ya. Ikalibog ulo, ya. Siya, mayo lang na yung curfew, no? O, yung problema, no? Siya doon na, lang likurban action, bray. Hindi ko inano nga utok sa tao ni man. Hindi dapit ni pinulot o bray ni man. Doon na dumdumang ko taksyon, Bray, nga, tungod ko nung siyang beer, at lang nag-viral ka mga TikTok, nakita mo to? Oo. Isend ko sa mo. Karon lang, guro. Gaya ko na, be. Karon na, ipakita ko lang sa mo. Bawal i-share ko na mo. Bawal i-share mo na, ha? Ipakita lang. Ay, Diyos ko, sitwasyon, no? So, muna, ang palibot na subong, Kag, amunay, ang halos kita tadi subong nakatabo naman ang mga nawang action red, no? Oo, why naging man sang dapat pa kabalakan. May ara giguro iban, ti syempre nangara sa merkado, bla, mga nagahakwat ka, bla, ka mga bugat, ti hapo, gin man na iya, no? Nga nagakwan ka, nagahakwat ka da, may tabo ng imo sining guya. Itong iban guro, puro pa huway-huway kapoy, gani nga, nag-istorya lang ka nga may face mask, ina pang manghakwat ka kag magpus nga kahangin. Tapos may ara ka pa bisang face shield, no? Oo, do ipatuman gina sa mga actually sa mga gasakay mo lang na sa mga salakyan, kasi pasero. Pero kung pwede ka man bisan ra ka lubrahan mo, way man na problema gid, no? Amo sina, amo nang iba nang dinaguso ka binakal dayon. Gani. Pagkadamo negosyante na subong sa online. Uy, Action Braya, I don't know kung legit ini na balang may mga scam balang aparte sa face shield ni nga ati ang ilang nga supplier dito pas Manila ga-order sila tapos ga-require sang initial deposit makumuna deposit mo tata mga 30 mil tapos ang ending gila iya scam ba kasakit bala? Amo na ning sitwasyon ta manunto pa ba? Nalagiti daw part na naguro sang kwan. Ang kabuhi sang tao sa kalibutan nga kung may tunto, may manugtunto. Ay no na, kung may ginatunto, may manugtunto gid. Ina kung magpatunto ka man, no? Correct gid. Mo sina. So, halong gid sa online kiti way kabla kita sang items nga ina. Oh, so mas maayo gid yung bakal kaya nga personal ginapili mo bla. Alin kiti amo ni bi tuod ng inang hadlok ka kay base may kagaw dang katuan mo nga lugar. Tiga opportunity gina-grab mo na lang da sa may online nga ina. Pero sa mga nagabaligya da online, hindi nyo man pagpatami ka panunto. Kaya base magtapos ng COVID-19, matapos man ang inyong katuntuhon. Laban gid. Budlay na nang katama. Anyway, sa Action Red muna, no? Ang balita do, basta halipila na ka Domingo, nga libot-libot na sa mga police stations, diri sa Bacolod, tawhay gid katama Action Red, no? Why sa mga lagko nga mga insidente o kon aksidente, ikumpara mo siya sa mga normal nga mga inadlaw sa nagliligad tong why pa si COVID-19. Subong ang record sa kapulisan, kwan inang tiabo na wala nakasuksok face mask, why sang physical distancing dira. Ang curfew no? Ang curfew mo na may ara naka-record, may nagakadalakpan gyapon. Ambot kay do 6 months na or 5 months mo more than na gani ang COVID-19 do sulit na wala ni pero may ara gyapon nga daw ay kabalo sa gani ano ning ilaw ay kabalo o kung nakabalo man pa tututunto lang daw mo na bla. Pero isa daan nga pa amnesia in naman style na lang bala. Grando amo gina nga sitwasyon pero ang curfew daan para tasugiran sila. Kung madakpan ka 500 malang na mo. Kung residente ikaw sa Bacolod, kung outsider ka naman nga nadakpan ka sa curfew dati 1,000. Sakit ba? Oo, 1,000 na outside Bacolod ka, diri ka nadakpan. Do wala pa na community service. Ang 500 yung Bacolod doon, may community service na iya. 8 hours. Sa face mask naman kag social distancing naman 200 para sa Bacolod with social distancing, community service na be. 300 naman niya kung outside Bacolod. Outside Bacolod ka ang residente, no? So, kung hindi ka residente sa Bacolod na muna.
So halong-halong lang ano kag hindi gid mag face shield no while nagsakay sa motor no. Kay may ara ka naman sang helmet. Gani. may ara. May mamangkot pa nga di ma face shield ba kami nga naka-motor ga drive mo na naman sobra naman ang Grabe, no? Bako mo, may ara ka face mask, tapos may ara ka pagit sa face shield, tapos may barrier ka pagit. Grabe nga pag-improve sa amo nang innovation nga perte. Yes, amo na ako no new normal Pero daw normal ba na. Kasadyaw. Ako na red daw sa white police ang sa Negros Occidental ang mutong dako lang sa San Carlos nga may 400 plus thousand pesos sa dakpan nga illegal nga droga no. Gatong isa ka foreigner sa nigan nga adlaw nga nagpangastigo babaye. Kay ginkutso-kutso siya nga involved siya sa illegal nga droga. Kinastigo yung babae ito di madrawing ang nawong Kaya yung bayi, kutso-kutsuyhan mo, hindi, kinakastiguhan. Oo, mo sina. Kag iban, may mga balita outside Bacolod so far, di man tuman kadalag ko action red. Ibalik talang karon ang iban nga mga kumasagap naton nga mga balita. Sa Patrol Action, Brian Morden nag-report una sa balita na section sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakauli diri nga balita ha, kag sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod, kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So agad nakaka-aksyon sa mga tao dira nga nalipat, sarado subong aton nga 3 kadalagko diri nga merkado sa syudad sang Bacolod, munang Burgos Public Market, Central Market. Naupo na dira ang Libertad Public Market para iga-disinfect ini siya para at least madula dira ang COVID-19. Sumunod na balto gina ni Action Brian, wala magkita nagahambal nga may ara dira sang positibo, but then lain gid ako nagapanigurado kita, di ba? Wala man na malain ko ni disinfect, di ba? At least magkaladula dila ang mga virus in kaso gid man nga may ara, no? So sarado ang 3 ka public markets sa syudad sang Bacolod kag magasugod man ang curfew subong nga adlaw. Anyway, mga ka-aksyon, magasugod na ang aton mga jokes. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw nagistoryahan ay sanday Johnny kag ang iya nga lolo. Aga pa sang banwa nagpangapi sila nga duwa, no? Desmond takes a trolley to... Lo, galibugid ba lang akon nga ulo mo? Oh, nga man apo ko Johnny. Gintubuan naman ko sang uban ho, kag kadasig magdamo. Normal lang ina Johnny Hindi bala magpanik bala. Kalma lang. Abansita atong pabula 2 segundos na lang ho. Pero lo mamangkot lang ko sa imo. Mas dasig magdamo ang uban ko sa ibabaw, pero ang sa idalom, wala gid may nakita nga uban biskan isa mo. Why gid ya? Kasimple lang sinaapo ko Johnny. Ariho sugidan ta ka ha. Ang sa ibabaw, ang pirmi ginapaminsar puro lang problema. Ti ang sa idalom ya, ang pirmi nga ginapaminsar puro lang tanan kalipayan. Mahay. Thank you so much, Maricel of Barangay Manago sa imong naging padala nga joke ha. So agad ko dira may ara jokes mga ka-aksyon. I-send nyo, pangitao nyo lang Red Salgado sa inyong mga Facebook account. Hindi gani, i-send nyo diri ha sa Action Radio Bacolod. Yari na ang ato na kaduwa nga joke nga nabatunan. Ang hindi gali mga ka-aksyon nga mabasahan subong inapagabasahon naton sa masunod nga Domingo.
Isa ka adlaw ginupdan ni Lolo ang iya nga apo nga si Johnny para magpa-check up tungod kay pirmi ini nga nagaubo kag nagakasalan nga may ara sang COVID. Lo, bilig ko iya sa imo yalo mo. Gindala mo ko di sa isa ka banugbolo nga pinakatanda sa aton diri nga lugar. Pero danay palo ha. Hambal mo ang nagapa-check up diri, wala na nagabalik lo. Hambal mo ang nagapa-check up diri, amo pinakasagad nga manugbulong diri sa aton nga lugar. Yes, apo ko dyan eh. Tanan nga nagapa-check up dire sa iya, wala na nagabalik. Wow! Siguro taas gining natapusan sang manugbulong mo. Basi naka-eskwela ini sa Amerika o di gani sa iban nga pungsod no. Kaysa kilala ko balalo, nagpa-check up sila pero patay sila balik-balik kay do wala kuno gatalab ang bulong nga ginresita sa ila. Galing dyan eh. May ara ako siya nga iprangka sa imo. Ano na luhaw parte sa nag-check up sa akon kag nagatag bulong? Ang rason ko nga wala na sila nagabalik. Kay tanan sila, apo ko dyan eh. Nagkalamatay na. Patay. Thank you so much. Antonio of Barangay 27. Sa mo lagi padala nga joke ha. Next mga ka-aksyon. Doon ka namin sa music. Dumasaot ha. Isa ka adlaw. Naghatag si Inday sa exam sa iya mga estudyante. Class, sumunga adlaw maghatag ako sa exam sa inyo. Ang hindi makapasar, sorry gid ha, balikid ka mo sa grade 6. Mayo lang gid ba kinakatuon ko? O, Johnny nga aga kurog-kurog kay imo ya? Nano ka? Wala ka nakatuon? Wala ko nakatuon. Budlay gid birugo mo. Sige lang may ginsugid man si Papa sa akon nga teknik ing kasugid man nga mabudlayan ko sa exam ni Ma'am Inday. Sagid panghatag na ni Ma'am Inday ang test papers. Gulpi lang nga nagyuhom si Johnny Tango. Wow, do maayong yuhom mo, Johnny ba? Siguro kabalo ko gid sa sabat sa aton exam mo. Kabalo mo ko sa sabat sa exam tarugo. Hapos pa lang galing niya chicken sa akon. Wow, kung mabudlayan gid man ako, rugo, masunod lang ko sa imo No problem Sang ginpas na ang mga test papers, nakibot si Inday sa mga sabat ni Johnny Tango sa iya nga test papers. Johnny, ano ni mga sabat mo sa imo nga test papers? Nga, puro iniyabir ang sabat mo. Hindi palang pamangkot ko diri sa test paper. Nga, ang isabat lang, tama o mali. Tapos sa sabat mo diri bir, ano ini? Pula nga kabayo? Ti, mama, ang hambal ni Papa sa akon, ito ang tama. Tapos ligad, tanaw ko TV, ang nagwa sa TV, ito ang tama. Tapos pagpauli ko sa balay, kita ko sa poster, nakabutang bandito, ito ang tama. Diyos ko, Johnny, dumalaon ako sa ipusyo mo. Yan mo ito mga kaksyon, ito ang tama. Insakto mga sabat to, no? Isa ka adlaw matapos ang honeymoon ni Johnny Tango, nagpauli ini sa ilang nga balay nga nagapangasubo kag nakita ini siya sang iya nga lolo.
mao Johnny. Nga nagapangasubo kay imo ya, dapat ya malipayon ka kay bago ka kasal tapos honeymoon pa kagabi. Amo na gani lo. Ay, galibog ang ulo ko sa akon nga asawa. Hamakon mo ha. Honeymoon na lang gid kami. Masuksok pa iya sang shorts nga may tatak nga private property do not enter. Di tani ginbuksan mo para mahibalaan mo Johnny. Amo na gyapon lo. Pag-abri ko, may nakaimprinta man gyapon nga private property do not enter or else shoot to kill. Okay. Ariho, may ihatag ako sa imo apo ko Johnny. O ano inalo? Anting-anting? Hindi Ihatag ko ni sa imo Johnny ang akon brief nga wala pa magamit. Diri sa akon brief, nakasulat o basaha bala? Basahan mo? Oo lo. Okay. Nakasulat diri sa akon brief nga wala pa magamit, nga gamiton mo subong, ha? Subong. Public Works and Highway Demolition Team, do not delay. Ate, timing gid lo. Wala na sa may makapugong sa akon, magdimulis gid ko karon. Damo to mga kaksyon dapat kuno do not delay. Public Works and Highways on the go. Anyway, magatamyaw kita sa ato dire mga abyan nga nag-komento sa ato nga Facebook Live. Good morning sa kay Antoinette Piliado, May Saison, good morning sa imo ha. Cory Vidaha, good morning Action Radio from Kuwait. Hi man sa kay Winner, gapamati man subong aga. Martin Aliling, Liman Chang Britos, Pablito Honorfe, good morning dara sa imo. Helen Uesna, Valencia Kenneth, also good morning sa imo. Harold Malacaste, Ernesto Rigaco, Noy Tigalio Guzman, nagapamati man sa atong subong aga sa kay Eddie Laus. Good morning gali sa kay Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Jose Alan Braza, Lorna Cabales Ilioran, greet ko man ang akon bata. Happy birthday, Maria Ella Cabales Iloran. Evelyn Andrew, kapamati man sa aton subong aga. Judy Florentino, Rog Merida Colde, Alex Fuentes. Also good morning sa kay Albert E. Ganza, Jose Geherson Lapinig Junio, and Montaño Rama Genevieve. Also, good morning Magalia sa kay Madam Heidi Talantad nga nagpamati sa aton kadaaga. Ag syempre, ginatamyaw ko man ang akon nga abyana. Attorney Mark Steven Mayo, always gigipamati sa aton nga programa. Thank you so much. Kaya siyempre sa kay Kap Diosdado Mayo dira sa Barangay 22, kag tanan nga mga taga Barangay 22, kag tanan nga mga pumuluyo sa Barangay Estefania, good morning sa inyo. Mga ka-aksyon, ini si Aksyon Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Enervon, you get more immunity. Manila Broadcasting Company. Sa balita.